Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Balita, banat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas! Aksyon, balita, banat bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Lunes. Maulano ng Lunes ta ba? Ay, ugid daw hindi gid malikawan, no? Dapat mag-roaligmat lang Kay iti ang isa sa mga pubya sa aton sining mga kaaksyon ng pagbaha sa pila ka mga areas diri sa probinsya sang Negros Occidental. Way pa kalampuwas ang San Carlos. Nakaligad lang tong weekend ang San Carlos man, binaha man ang more or less 5 ka mga kabaranggayan, no? Subong sini, I don't know kung sa mga banwa kabayuntang wala lang sang pagulan, pero diri sa Bacolod bagugid lamang naghipos ang marodamol-damol nga ulan. Subong sinig panalithin na naman, pero roaligmat gid kita, no? Hindi gid siya malipat yan, no? Dapat mag-init na siya, no? Kay parang ibantang mga kauturan to. Ilabi na sa 2nd kag 3rd district mga kaaksyon. Bisan paano magkalarga na sila, no? Sang ila sining palangitanan. Kamusta nga to sining mga kaaksyon diri sa palibot sang syudad sa Bacolod? Daw ang Bacolod kag Negros Occidental mo may pinakamadamo nga COVID-19 kahapon mga kaaksyon, no? Galing kay ti pagkadason nga daw nubo na naman Amo gid na mga kaaksyon sa aton sining mga kauturan
pag face mask, social distancing, kag naka-face shield. Mo lang nang dapat ang imuon sa aton sining nga mga ka-aksyon. Sundon tagid ang mga health protocols nga ginapalimton sang gobyerno ta. Kay way man ta na pierdihon kunyara kita sa guwa sa aton sining nga mga puluyan. May mga Pinoy man nga ting nagalabutan yadto nga halin sa iban nga mga lugar last December amo pa ni ang madamo-damo nga mga kaso. Kabayon ta nga makalampuwas na kita sa sining pagdagsa sang COVID-19. Kamusta nga itong sining nga mga kaaksyon sa mga kapurukan kag barangayan diri sa syudad sang Bacolod? Kabayon ta nga okslang ang aton sining nga pagsinalayon. Apisar nga maulano ng tiyempo diri sa syudad sang Bacolod kag iban nga bahin sang probinsya. Sa mga banwa kag syudad naman niya diri sa probinsya sang Negros Occidental, kamusta kamo dira? Okslang kag sa mga kaaksyon ta dira sa Oriental side. Sa tong weekend man daw, I think daw Sabado, natublag man ang pinaka mga areas sa Gihulngan like sining Barangay Trinidad, mga kaaksyon na mabatian pa sa mga residente itong linupok sa duwa ka mga encounters nga natabo mga kaaksyon. Daway man reported nga may napilasan o kunapatay sa bahin sang militar kag mga ginaligar mga miyembro sang New People's Army. Daw palayugay guro to sang Lukpanay. Siling niya malabot ka sang M16 ko, malabot ka sang M14, sang garan ko, tistingan tabi. Daw nagpalayugay sila sang Lukpanay, no? Sige basta pagro halong-halong gid sa mga kaaksyon ta. Sako man ang encounters, no? Sa mga kaaksyon ta diri sa bugos nga Western Visayas, kamusta iya kamo mga kaaksyon amon sa Kanginan, Okslang? Aga pa kainas ang banwa, samtang nagapadulong yadto ang isa sa mga miyembro sang Department of Public Works and Highways, daw 3rd District bla sa probinsya sang Iloilo, ang ginambus. Pero mas maayo na lang nga wala inisang sablag ining isa ka miyembro sang Department of Public Works and Highways kag sang driver sini matapos nga ginlutang inisang mga motorcycle in riding suspect ang ila sining salakyan mga kaaksyon. Ato ni baloon na karon pag may time diri sa aton sining pagpangalagad sa kinanda nako ang inyo sining kaaksyon sa Kanginan Aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial? NBI Bacolod temporaryo ginpasira umpisa subong adlaw matapos magpositibo sa COVID-19 ang 5 ka mga personnel sini. Sa dason pa nga Lunes balik ang opisina sang NBI isagid ka semana nga temporaryo nga magasira anay ini mga kaaksyon. Plus ang BIR man diri sa Bacolod karon nga adlaw na wala man opisina. Bangod man sa disinfection nga ginapatigayon sa among opisina. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita ni Action Dale Salazar, mga maakomodar sa business one-stop shop sa kada adlaw nagsaka sa 500. Samtang sa BCPO naman nga balita ni Action Eric Magbanwa, Suzuki K-Ray kag Honda Civic nagbungguan ay kaina sang kagahon sa highway sang barangay Sumag 3 ang pilason. Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office naman nga balita ni Aksyon Brian Morden, isa sa duha nga naanod sa banwa sang Morsya, padayon pa nga ginapangita.
Nakuhaan sang masobra 300,000 pesos nga ginapatian siya bu sa kabangkalan ginakabig nga HVI. O kunhay value individual ini mga kaaksyon. Samtang sa balita naman sa special assignment si balita ni Aksyon Art Tayhopon, desisyon sang marina angot sa kapasidad o kundugang nga kadamuon sa mga pasahero sa fast craft padayon pang ginahulat sa mga operators. Samtang sa balita sa patrol, balita ni Aksyon Alvin Graba, mga obispo sa Western Visayas nagaparawagan sang independent investigation angot sa pagpatay sa siyam ka mga tumandok sa Tapas, Capiz. Kag Indigenous People Commissioner George Largado, taga syudad ni sang Kabangkalan, natalana nga makigsapol sa mga tribe leader sa Tapas, Capiz, buwas nga adlaw matapos ma-confirm ang 8 sa 9 nga nagkalamatay lunsay mga indigenous people. Samtang sa aton sini nagapanguna man nga mga balita out of town sulubutong ni Aksyon Roger Gotib sa syudad sang Cadiz. Kaso nga pagbaligya sang Shabu igapasaka na sa duwa ka mga babae nga nadakpan sa may bust operation nakaligad nga Biyernes. Samtang sa balita naman sa nasyonal, balita ni Aksyon na Dorel Cabato, ini may kangtaran sa zero casualty target sa COVID-19 vaccine. Kag mga nagapamintaha sa krisis blaho, dapat nga ilital injection ini sila. Sinong nagambal sini? Ay kasadya man nga sitwasyon gayohong kita sini. Dapat gid siguro kay may mga tawo pagid pamintaha apisar sa sining krisis nga mabatyagan diri sa pungsod Pilipinas baong iban niya nga paninguha pati dapat ilital injection ini sila. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas kag bugos nga kalibutan kag ginabi na diri sa Western Visayas, syudad sa Bacolod kag Negros Occidental. Initanan balikan ta karon dugay sa pagpangalagad sa aksyon BBB. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Muli. Mga detalye sa aton sirigin pang headlines mabatian sa diligid lamang madugay sa pagpangalagad sa aksyon na BBB. Mahinang kalaban na matamaton talang ni mga kaaksyon. Sa mga kaaksyon tangayaran na sa Facebook page sa Aksyon no Radyo Bacolod kag nagpadala na sang ila siring mensahe lihog i-like kag i-share ang aton siring programa. Plus pagpadala sang inyo siring mga mensahe sa sining udto diri sa aton sining pagpangalagad. Karon dugay-dugay sa liadahon ta ang mga informasyon nga ginpadala ninyo plus ang inyo sining mga greetings. Kag sa mga kaaksyon ta dira via website sa www.aksyonoradiobacolod.com.ph kag sa mga YouTubers naton mga kaaksyon via Aksyon no Radyo Bacolod. Sige, ipadala lang mga mensahe ninyo kay tirahon ta ina dugay-dugay. Daligid lang kay yari ng resulta sa unang draw sang Small Town Lottery o kon STL sa sining adlaw sang Lunes, January 18, 2021. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 38 kag 27, liwat 38 and 27. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, sige man, namyaw tanay sa mga kaaksyon ta ha, nga nagpadala na sang ila sining mga mensahe kay
Alex Montesa, Sir Rex, ang manok nga pink wala kita sa imo programa. Manok nga pink man. Basi nagpasampok sang pabo nga may parong kapato. Guillermo, Gimo, Clarito, alert na da, gasugod na ang aksyon BBB. Monitor na ta. Nagapalupad sa burador gali sa Rex. Sir Alex, ay puwerte. Kay AG Blanco Niel Yao. Sir Sir balita sa bunggoan ay sa Binalbagan. Ipa-check ta na dugay-dugay, no? May balita sa bunggoan. Isang sano ni Madam AJ Liog Tabi. Good morning Action Rex, maulanon nga adlaw, no? Pila na kaadlaw gani man. Ayos, kay Susan Gonzales, may lang pagpamati kay Zet Alunan, panyaga ta sa Rex, shoot out lang ko sa bata ko si Bibi, Alunan da sa Talisay, happy birthday para buwas. Salamat gid ang pagpanamyaw halin sa kay Zet Alunan sang Hong Kong. And Dante Makilan, may lang pagpamati Sir Dante. And Idi Laos, dira sa Kingtown Victorias, kag kay Nanay Isabel, may lang pagpamati, no? And Jane Gian Resisio, may lang pamati Gian Resisio. And Miguel Nambong, may lang monitor kay Alma Ladag dra sa Diyos, ginatamyaw lang si Josa Ladag Dilos Reyes dra sa Purok Maninihon, Barangay Panukoy. Thank you so much Alma Ladag, no? Kay Iderica Fort sang OTTG Taxi, may lang pamati Ide. And Rodelin Alvarez Bayabado, may lang monitor Rodelin, kag kay Rofi Libran dra sa Bago, may lang pamati Rofi Libran, no? Kay Erwin Gonzales, may lang monitor. And advance happy birthday sa nuning birthday ni Guillermo Gimo Clarito man sa dason bulan pa ni. Tumandok sa Mabini Coral na sakupan sang Barangay 30. Salamat gid Sir Alex, no? Kay Nel Bartolano, one of my idol nga news anchor. Puwerte, Thank you so much, gid. Salamat, gid. Nel Bartolano. Thank you so much nila. And kay Atiya Kim Eriman, no? Maayo gid nga pag-monitor dira sa Morsya, no? Atiya Kim Eriman. Kay Jory Montiliano, may lang pag-monitor Jory. And sa kay Rinan Payungayong, may lang pag-monitor Rinan. And Jobal Trinidad, sa Rex were monitoring to Transistor Radio here in Kabangkalan. Ayos. Thank you so much, gid sa imo Jobal Trinidad. Kay Tabingo Itel, may lang pag-monitor. Good morning sa Rex nga ang amon ding mga BH ni man, Barangay Health Workers ni Goro sa Hacienda San Jose, Barangay Sagang La Castellana, wala gid gapay balo sa amon kung ano ang update sa amon di. Okay. Basi busy man sila Goro Tabingo Itel. Yung lang ta i-check da sa barangay ninyo para nga mahibalaan man ninyo gilayon, no? Ayos sa kay Melinda Aisporo, kay Baby Aisporo dira sa La Carlota, may lang pamati, no? Liberty Binitin Obaldo, may lang pamati, madam. And sa kay Mercy Mirasol Flores, may lang pamati, Mercy Mirasol Flores. And Gian Resisio, always gid monitor, God Speed San Carlos. Gani man. Kay Alex Montesara na siya. And Huma Lumina, may lang pamati, Huma Lumina. Okay, sa kay Jocelyn Libon Dispoho, may lang pamati man. Kay sa talunan, ara na siya, no? Present na siya. Diri sa idalom nga porsyon, daligid lang ha sa mga kaaksyon ta, tirahon ta di sa dalom, no? Kay Jessica Hugilon, may lang pamati Jessica Hugilon. Palayog lang katamyaw sa taga Antipolo, pamilya Hugilon, Alohaminto, kag De Los Santos. Ang nagatamyaw Jessica Hugilon sang Bacolod City. Salamat gid Jessica Hugilon, no? And sa kay Madam Virginia San Antonio Olpenda, may lang pamati dira sa Silin Homes. Maulano ng panahon, gani man madam.
Sige halong lang madam Virgie Olpenda, no? Dira sa Celine Homes. Kay Paringkin alon sa gay, may lang nga pagpamati Paringkin. Dira sa Tokyo, Japan, kay Tomas Broniola, may lang nga pag-monitor kag kay Mary Herman, palayog lang ko greet sa kay Jesus Valenzuela kag Domingo San Miguel. Halin sa kay Mary Herman. Ayos. Sige, daligid lang ang iban pa karunan talang ni kay mahina ang kalaban, dugay-dugay lang. No? Standby. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Aksyon Karon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11:44 na nga oras, 11:44 na mga kaaksyon. Sige, samtang iban sini nagpanyaga na, kagang iban nakatapos na gani. Sa imo sini nga pag-ehersisyo, Kantuan tanay balita ni Aksyon na Dorel Cabato gikan sa News Center sa Aksyon na Radyo Bacolod. Ini may kang tanan sa zero casualty target sa COVID-19 vaccine. Hindi to magparihas bla sa dito ganing lugar Action Doors. Atong napatay lang sa Norway, no? Ay, dumayong imo, may laso-laso ka subong. Doon nakikita ako. Mga nagapaminta sa krisis, dapat i-lethal injection. Dapat din.
Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga Region 6, bugos nga syudad sa Bacolod, kag probinsya sang Negros Occidental, kag pungsod Pilipinas, kag bugos nga kalibutan. Halin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang countdown sa mga balita gikan sa News Center pod na kay Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Doors, mayungod to. Yes, Action Rex, may godo kag sa aton man nga mga tagpalamati balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod. Ginapa siguro ni Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. nga mas maghalong ang Pilipinas sa pagpili sang bakuna nga gamiton para sa mga senior citizens matapos nga 23 ka mga senior citizens dito ya sa Norway ang napatay sa mabakunahan sang Pfizer vaccine bangod sa adverse reactions. Kalakip sa obligasyon sa mga vaccine experts sang task group nga usisaon ang mga bakuna nga ginagamit sa nagkalain-laing nga pungsod, kalakip ang history sini agud mas makapili sang pinakamaayo nga bakuna nga pagagamiton diri sa Pilipinas. Sa report sang Norwegian Medicines Agency, ginaangot ang pagkapatay sa 23 ka senior citizens sa bakuna nga ginhatag sa ila. Mahimo may malain nga epekto sa lawas ng mga napatay ang bakuna bangod sa maluya nga panglawason sa mga senior citizen. Pahayag sa nga Pfizer, hindi kalakip sa dapat nga mabakunahan ang mga may edad 85 anyos pataas kag may mga malala nga ginabatsyag kag wala mahibaluan man kung inibala ang nasunod sang Norwegian government. Matapos ini may baluan, gilayon nga nagpakig-angot kay Department of Health o kon DOH Secretary Francisco Duque III si Galvez kag nagsugtanay sila nga sa may mga edad 18 anyos tubtub 59 anyos lamang igahatag ang vaccination samtang nagapangita pa sila sa nagakaigo nga bakuna para man sa mga senior citizens. Samtang sa dugang nga balita national, luyag naman ni Senator Bongo nga i-lethal injection ang mga nagapalapta sang sala nga impormasyon kag nagapamintaha sa mga Filipino sa tunga sang krisis nga ginatubang sang pungsod bangod sang COVID-19 pandemic. Suno kay go ang mga tawo nga una pamintaha samtang nagasuprer sa kapigaduhon ang mga Pinoy, amo ang una man dapat bakunahan apang sa baylo nga bakuna kontra COVID-19 dapat lethal injection o kon death penalty. Bangod diri nagapromisa ang senador nga suportahan niya ang hagna nga magapina sa mga individual nga nagapalapta sa masala nga impormasyon kag nagapamintaha sa vulnerability sa karon nga pandemic. Patagbas ang senador bangod sensitibo ang isyu kag madamo nga kabuy ang nakataya amo nga dapat nga kon mapatungan man sang mabugat nga silot nga kamatayon o kon bitay ang mga pamintaha o kung nagapalapta sang sala nga impormasyon angot sining COVID-19 vaccine. Samtang update sa records sang coronavirus o kung COVID-19, sa bugos nga kalibutan, naglambot na ang cases sa 95,479,071. Ang nagkalamatay, 2,039,601. Kag ang nakarecover, 68,167,181. Sa Pilipinas, pinaka-latest nga cases naton diri naglambot na sa tunga sa milyon sa karon, yara na sa 500,577 ang cases sa Pilipinas. Ang nagkalamatay, yara sa 9,895 kag ang naka-recover o kon recoveries hara sa 465,991. Sa Negros Occidental, 11 ang nadugang kahapon nga kaso nga nagdala sa kabilugan nga 6,507 kag ang Bacolod 15
ang nadugang kahapon niya kaso nga nagdala sa kabilugan nga 5,672. Sa Western Visayas, 43 ang nadugang kahapon nga nagdala ini sa kabilugan nga 22,285 kag ang aktibo na lang nga kaso yara sa 754. Ang recoveries 11 ang nadugang kahapon nagdala sa kabilugan nga 20,838 kag wala sang bag-o nga napatay gani nagapabilin sa 687 ang death toll sa bug-os nga Western Visayas. Balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB. Action Dorel Cabato na sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:51 na ang aton oras. Matapos ang balita ni Aksyon Dorel sa Iluanta, si Aksyon Alvin Graba sa patrol. Mga obispo sa Western Visayas so nagaparawagan sang independent investigation. Angot ni sa kamatayon to sang siyambla ka mga tumandok sa Tapas, Capiz. Kag may panugyan man diri ang Indigenous People Commissioner nga si Muloy George Largado. Nga kung sa din natalana nga makigasapol sa tribe leader sang Tapas, Capiz, buwas nga adlaw matapos ma-confirm nga 8 sa siyam nga nagkalamatay lunsay mga IPs. Yari ang countdown sang report ni Aksyon Alvin Graba sa Patrol. Aksyon Alvin. Aksyon Rex sa lubos nga ginapakamalaot karon sa mga 8 ka mga obispo sa Western Visayas ang natabo sa siyam ka mga tumandok dito sa Tapas, Capiz nga napatay sa engkwentro. Tinalikdan nga Disyembre 30 sa tunga sa Philippine Army kag suno sa aligasyon New People sa Army and resulta diri sa pagkapatay man sa siyam ka mga persona kag pagkaaresto man sa 19 pa ka iban. Suno diri kay Bishop Alminasa ang obispo sa Diocese of San Carlos. Isa ka common stand ang ginatindugan karon sang 8 ka mga obispo. Ang obispo sang Haro, Diocese of Antique, Diocese of Bacolod with Bishop Patricio Buzon, ang Diocese sang Capiz nga si Cardinal Advincula, ang Diocese sang Kalibo kag Subungman, ang Diocese sang Romblon, of course sa Diocese of Kabangkanan with Bishop Galvines, suno sa kay Bishop Alminasa nga ang common stand karon sang simbahan rason nga nakahimo sila sang isa ka collective o kolektibong panindugan para madepensahan man ang sacredness, ang kabuhi abi sang isa ka tao, especially ining mga indigenous people nga nagpakigaaway gid lamang para sa ila sini nga kinamatarong aksyon na Rex. Ang problema ugalin ti napatay kagagin pa si Bangdan ang patutuan suno sa aligasyon nga mga miyembro o kung gin red tag rather nga mga miyembro sa New People sa Army. Dugang pagid diri ni Bishop Alminasa nga kuntani kung ang isa ini ka legitimate operation kaga concern kuntani sa mga militar, dapat ang himuon nila dirigin pa inchindi sa mga indigenous people nga ining mga mandamiento di aresto agod wala sang problema. Gina-question man nila diri Action na Rex nga ang pagkapadulong dito sa mga tropa militar sa lugar sa Tapas, Capiz nga may posibilidad nga gabi o kung kaagahon nga ginasulod ang mga puluyan. Di posible guro kagahon gitugin strikes? So, kagahon na bigin strike tinakibot na lamang ang mga indigenous people. That is why nga nakahimo sina sa klaseng reaksyon. Pero isa diri sa nakita nila. Pero may mga armas gid man tong recover how?
Yes, amo na nga ginapa-imbestigaran man karon Action Rex sa mga kataog sa mga obispo. Kumbala ini sila may mga armas abi. That is why nga isa diri sa gina-question nila. Ang gina-question pag diri Action na Rex, kumbala may ara body camera para madula bala ang pagduha-duwa sang mga tawo kung paano nila. Daway ginaguro body cam guro. Oo, isa pa ni Action na Rex, that is why ang pangabay karon sa mga obispo nga dapat magpatigayon gid no sang independent nga investigasyon maangot sa natabo nga pag-serve sang mandamiento di arresto diri sa siyam ka o na sa mga tumandok abi kay ang ining mga tumandok suno sa allegation Action Rex nandaban o galing ti ang Nagbato. nagbato abi. Oh. Ti pagbato amo nang na question ano nga manera sa pagbato ano ni sila nagkuha sang ila sini nga armas, that is why amo ni karon ang gina-question why ni ma plastar gid sing insakto Action Alvin may mga recovery bala sang armas lutang may ginpalokpan balang mga miyembro according sa mga report may mga may naigo ganing nga army tong unang plastada pero ti isang ulida wala man magwa ning isa to ka ang naigo to bla. Action na Rex muna that is why isa diri kontani nga para madula ang pagduwa-duwa. Di ba mga babae man tong laban tong na-apprehend nila? Yes sir, may mga babae Action na Rex na-apprehend ang kalabanan man diri kung sa Quandary Action Rex do 19 to sa 19 daw ang arestado. Arestado anong diri mga babae. And isa diri man na Action na Rex ang demand karon sa nga simbahan magluwas sa independent investigation. Number one diri nga dapat ang kapulisan kag ang Armed Forces of the Philippines dapat ipatuman o konsundon abi ang standards and mga rules and regulations of Action Rex on military operation nga antes sila dito magsulod dapat may ara nga ma-witness. Number one diri nga ma-witness kagawad o opisyal sang banwa para kahit paano may madepensahan man ang manera sang ila sini nga military operation Action Rex para madula man ang tinaga nga nagbato ang mga tumandok sa mga kapulisan upod sa pila ka mga militar nga nag-strike o nagpadulong dito samtang nag-serve sa 21 tanan ka mga warrant of arrest against sining mga tumandok. Ari ang pahayag ni Bishop Alminasa. Doesn't mean ka may warrant of arrest, bisan paano na lang ni siya i-implement, no? Kaya bisan ikaw gani nga ginaisyuhan sa warrant of arrest, may kinamatarong ka sa gihapon nga mahangpan mo, i-check mo kung ang warrant of arrest mo, tsakto ngalan mo da, tsakto ang spelling, address. Usually, ang pattern sini nga ginatulong sa imo da. Tungang gabi o kadlahon, nagkakatululog ka mo, kasi naman hindi makibot sina. Tapos, tapat tani sina, ginaupdan na isang barangay official, o may iban nga maka-witness bala. Kaya ang atong tanawon tada, ang atong ginapangayod as ang kaobispuhan, una nga may investigation gid to know exactly what really happened by an independent body. Kaya ti wala saksi. Of course, dapat masalig gid man kita sa aton nga mga kapulisan kag mga soldado, military, pero tungkol sa mga cases bala nga in the past nga ti, we have to hear both sides. Ti labi na gid ang ila nga gina-accuse sa ila is komunista ni sila nanlaban ang mga common, no? So it doesn't mean nga communist sila insigida amo na ng pagtratar sa ila. Aside from investigation sa independent body nga kuntani mahimo gid sa mga safety measure bala nga maproteksyonan man ang side sang pulis nga hindi man sila maakusar nga ambuso. Unto nag-recommend kami na nga may body camera, may mga safeguards bala nga either side hindi mabutang-butangan, no? Kag ano man kami nga i-observe yun tani ang mga procedures bala nga beyond question sila para nga tapos ang tagaan man sing higayon nga pamatian gid sing maayo
ang mga bulo o mga reklamo sining aton nga mga tumandok, no, nga communities. So kay ti oftentimes sila yung minority ang nakatabo sini ang ilang kalaban dalagko. Yes. May mga puder, may mga sina. So natural man lang nga ang simbahan magtinguha man nga buligan ang mga daw wala tingog o daw hindi daw mabatian. So Rex, ang kabahin kita mang sa pahayag diri no ni Bishop Almina sa in behalf sa Nosea sa pito sa pasini nga mga kaupdanan nga obispo sa Western Visayas. May sabatman aksyon na Rex kay si NCIP o National Commission on Indigenous People nga si Commissioner George Munoy Largado nga magapakigsapol buwas nga adlaw sa mga katapo o kung sa mga elders o kung mga tigulang, mga tribe leaders dito man sa tapas sa Kapis after sang sininga natabo Action Rex kay na-confirm na nila ang nga 8 sa isa ka o kung 8 sa siyam ka mga napatay during sa enkwentro ang mga confirmed nga indigenous people. Sa mga nagkaladakpan out of 19, di masobra na pulo diri Action Rex mga tribe leaders man nga na priso sa karon. That is why upo diri ang isa sa mga personalidad sa national nga si Ruby Capada ang magapatigayon man sa independent investigation in relation diri sa natabo kaya sa iya insigida sang natabo dito sa December 30 nagapatigayon galayon sa mga meeting, Zoom meeting kag emergency meeting abi ang mga tribe leaders sa national upo na diri si Commissioner Largado after sang natabo sang sininga insidente sa pagkapatay sang siyam ka mga miyembro o kon mga IP dito sa Tarlac. Ari ang reaksyon man ni Commissioner George Munoy Largado. Ang 8 IP, ang isa daw in the IP, pero i-confirm ko pa, binabalidate ko pa subong sa region, kag may mga IP leaders tayo na nakulong din na I think 17. Pagkatabugid mismo gani pagkabuas, nag-Zoom meeting kita halin sa mga national agencies man, na nag-upod kita regarding sininga hitabo. Pero sa subong nagakuha pa kita sa mga data pagidhalin mismo sa aton nga mga IP leaders testimony sa community kung ano gid bala ang kamatuor, ano gid bala ang matuod na nagkatabo dito. Kay may ara nga ginsulod sila kag gindiretso lang sila nga ginapamatay amo nang iban nga mga istorya nga naghalin gid dito mismo kag ginsulod sila abi sa kagahon gid amo nang mga palamagutanon nga kagahon gid sila ginsulod or either nga kagang iba na sila naman nga wala nakaka-coordinate sa aton ng mga law enforcement sa pagkanto dito. Pero isa ina sa aton gid nga tutukan sa aton kuhaon sa mga data kung ano gid ka matuod nga mismo aton mga IP leaders, aton IPS, ang aton indigenous political structure amo gid ang pakahambal sini buwas adlaw ang aton nga service center head in the person of Ma'am Ruby Capada maghahimo sang isa ka pagpulong-pulong sa ila kag iyang mga IP leaders gid mismo. So na Rex ang kabahin gid lamang sang pahayag diri ni Commissioner Munoy Largado. Balita report sang patrol ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat, Aksyon Alvin Graba. Imbukadang mga balita ang inyo sininabatian. Wala ginamang madugay. Samtang sa Bacolod City Government Center, naka-standby man si Aksyon Dale Salazar, mga makumudar sa Business One-Stop Shop. Sa kada adlaw, nagsaka na sa 500. Wow, kahanggod na. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Dale Salazar. Sa detalye, Aksyon Dale.
Action Rex, so malin sa 300 ka mga kliyente ko na tawo from the first week, no, sining Bacolod Business One-Stop Shop. Nagsaka na ni Action Rex sa 500 ka mga persona ang ma-accommodate sa Bacolod Business Permits and Licensing Office. So, nagapatawag nga boss sa may third floor sa Ayala Mall Action Rex. Ginapahayag diri ni Permits and Licensing Division Head sa Laros Rayos nga Pisara nga nag-increase Action Rex sa study lang sa gihapon na ila sining strict, no, nga pag-observe, pag-tuman sining mga minimum health standard Action Rex since may gwardya man nga gin-assign ang management sang mall para mag-remind kag magsaway in kaso por kaso nga magtagsa na ang mga nagaproseso sang new, no, kag renewal sang business permit para sa year 2021 na. So diri kay Rayos Action Rex sa nag-umpisa ang boss sumalin January 4. So far wala pa sang mga mayor, no, nga mga reklamo nga nabata ng sining office regarding sa processay sining business permit Action Rex. Kag speaking of attendance naman sining mga barangay dira sa Ayala Mall sunod iya ang last Friday may 6 ka mga barangay nga wala naka-participate Action Rex or wala sang representative. Pero ang assurance sa dirity everyday gina-check ba nang sining attendance kag si Executive Assistant Sammy Montoyo siya ini ang nag-monitor Action Rex sining presence sining mga barangay dira sa Business One-Stop Shop para sa pag-issue sa barangay clearance. Nagapangita man sa datos sa sang Permits and Licensing Office ka mas madamo Action Rex ang nagapa-appointment walk-in dira sa may Ayala Mall kag Bacolod Government Center ikumpara online. Sa records man sang syudad wala na Action Rex ang available nga appointment subong nga bulan sang Enero 2021 bangod fully booked susunod kay Ma'am Rayos. Saan nga nini matapos ni Action Rail? Sa March 31 dugay-dugay pa man. Dugay pa Action Rex pero muna ni Ma'am Rayos kay bas ibla magdagsa sa last minute. Gani. So mas mayo nga pa-appointment sila Action Rex pero hindi na sila subong maka-pa-appointment subong month sang January 2021 bangod fully booked na, no, ang 500 slots per day pumalin na January 19 to January 31. So in kaso magpa-appointment sila ang available nga date Action Rex amo na siya ang February 1, 2021 onwards. Kaya tawo Action Rex magpa-appointment pwede mo siya kapili, for example bakante kaya February 14, February 15 pwede ka Action Rex makapili isang petsa kung saan o ka-komportable kag available. Aling tingoga ni Sala Rose Rayos ang Permits and Licensing Office. Yes, increase na naman from 300 to 500. Nag-start kami from 11. January 11. So, in 500 na naman ang per transactions per day. Pag ang appointment, ma'am, ano sa buwan ang pinaka-available? Well, actually, ang January puno na tanan. So, February ang mag-start ang available. Ma'am, with the increase ng 500, from 300 to 500, ano nang effects ninyo? Ma-accommodate din sila tanan within the day? Oo, ma-accommodate sila naman within the day. Tapos kung ganini anak, may walk-in, if ever, kung tutawhay malang, gina-cater manamon. Pero kung tawhay lang na siya. Tinda mo, appointment, ma'am, online, walk-in, or dito sa NGC? Actually, mas tamo ang walk-in, diri sa Ayala, kay dito sa NGC. Okay, ang kaya siguro, kaya ang online, tigsa nangiliga, doon nag-backdown, pero subong okay naman. Kasi ang iban, syempre doon, mas doon, hindi pa dito teki, pala nga siling. So, mas comfortable sila guro kung sa walk-in. Action Rex, batian si Ma'am Rayos ang Permits and Licensing Office. So karon ginaulat pa naton ang communication kay Ma'am Rayos angot sa number of registered business dito sa siyudad sa Bacolod from January 4 onwards nga business one-stop shop. Kalang numero man sang business permit, no, nga na-issue na gid sang siyudad sang Bacolod. Update ka balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo. Action Dale Salazar, una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Action Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Matapos ang balita ni Action Dale sa iluhantang balita gikan sa Kapitolyo, masiding tatuanay, no? Sa pila ka mga information dra sa Kapitolyo Provincial kag NBI Bacolod temporaryo, ha? Kasi may mga transaksyon kamo with NBI Bacolod temporaryo anay ginpas sila, no? Isak semana ni umpisa subong adlaw matapos magpositibo sa COVID-19 ang 5 ka mga personnel.
Yari ang countdown sa report ni Action Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Action Mar. Action Rex, sa mga adlaw, luyag lang ipahibalo ni National Bureau of Investigation ako na NBI Bacolod, Chief nga si Attorney Renu Baldovino, sa mayara sang plano nga mag-transaksyon sa inasari nga talatapan. Di lang anay magkakadto umpisa sa mga adlaw Lunes, tub-tub sa mabot nga Biyernes, ay ginsira temporaryo ang NBI Bacolod matapos nga i-recommend ini ang local interagency task force diri sa Bacolod resulta sang pagpositibo sa COVID-19 sang 5 ka mga personnel assigned sa sira nga talatapan. Ambal ni Baldovino Action Rex nga sadtong Biyernes kag Sabado nagpatigayon sang swab testing ginkuhaan sang RT-PCR test ang mga 25 taran ka mga personnel sa NBI Bacolod sang magwa ang resulta 5 sa mga ini ang positive sa COVID-19. Ting 5 lunsay ini mga babayi nga ari diri nagaistarman sa sunod sa Bacolod Putsilingon, dugang ini nga kaso sa sudad sa nga Bacolod. Ang 5 ara na naka-isolate sa bahin sa quarantine facilities ang sudad, area sa barangay Villa Monte, kag ginumpisahan naman ang pagpatigayon ang contact tracing, no, ang pagka-contact trace ginapatigayon sa local IATF. Pero sa pinato 20 plus to nga mga personnel sang NBI, 5 lang ning positibo, Action Mar? 5 Action Rex, 5 lang ning positive, noon sa mga babae ini. Mga babae nga assigned dira sa opisina, amo ding gin-recommend sa IATF nga dapat sirad-ana dayang office kay ipaidalom sa disinfection. Kag tinluan Action Rex. Ang contact tracing laban-laban ang mga miyembro sa pamilya sa 5 ka mga nagpositive yung subject sa contact trace Action Rex. So doon Monday close, tubtub ini sa Enero, palilima kadlaw tubtub sa Biyernes in Action Rex. Bali ang balik sang opisina sang NBI on Monday, January 25. Yes, kay 5 kadlaw 18 tubtub 22, pagka 23 Sabado na 24 Domingo, ka 25 amo nang pagbalik, no, sang pagbukas sa opisina sa NBI. Bacolod ambal ni Baldovino hapon pa lang na disseminate yan naman ining information pagi sa ila sa ring Facebook kag sa mga gin-assignan niya man dapat magpabalo, pero hambalya importante pagi madari sa Action Radio mapabalo ya dugang pan hindi lamang taga Bacolod Action Rex sa nagaprocess may mga ato pega puli sa Inubaan, may araga puli dito sa San Carlos, may malayo nga mga lugar sa Negros Occidental. Yari si Atty. Renua Baldovino. Close kami ngayon dahil nag-disinfect for disinfection tsaka quarantine mga personnel namin. Yan advice ng AITF for at least 1 week. Undergo kami ng swab test last Friday and Saturday at meron ng nag-positive sa COVID-19 among our personnel now. So far ang result 5 ang nag-positive. Now they are now brought in the government quarantine facility. Tracing ngayon ay sinasagawa by the city IATF. Tracing ngayon silang nagsasagawa. Maybe hintayin na lang natin yung result ng contact tracing na sinasagawa ngayon. Na-advise naman na namin kahapon, but ito sasabihin ko ngayon na under disinfection kami tsaka quarantine, kaya ang NBI office ay sarado up to Friday. So magre-resume kami ng operation on January 25. Happy sa NBI Bacolod, Atty. Renua Baldovino.
Karon talang action Rex base may labi ko lihing datos nga gasubiter man ang CDRRMO San Carlos City isang gin-check nato ang latest dari as of January 16 nga datos mo ang CDRRMO nga ginpadala dari sa may PD Action Rex Plus ang relief operation man kung bala mapadala man ang Provincial Social Welfare Development Office ang dugang nga bulig para sa mga nagkalabiktima sang baha sa may syudad sang San Carlos kay sama sa Action Rex ang San Carlos may ara sang kalibidad kag mga apektado nga pamilya masarangan may Action Rex ang San Carlos City mo kag amuma sang mga affected families kay man makapig ini sama sa Manggaran nga syudad dari sa Negros Occidental prote hindi man siguro mapabayaan niya San Carlos City sa provincial government bagod una bes Especially nga si Gob taga Dragid sa unang nga distrito man. Correct mo nang lugar yang daan kagi man sa alkalde Oo, kagi man siya alkalde nga daan dugay man uyat siya sa San Carlos hindi na mapabayan bisan paano masyaran niya to ang mga biktima sang kalamidad na kaligad nga Sabado ho? Yes, check tani karon sa opisina ni PSWDO Head Merly Garcia kung meron na sa order Gobernador Lacson May Cantaran Sri. Ang aksyon yung gikan sa Kapitolyo, aksyon na Marlon Hinuboya, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid aksyon na Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:17 na nga oras. Matapos ang balita ni Aksyon na Marlon sa Kapitolyo, sa iluhan tanay si Aksyon Art Tayhopon sa Special Assignments. Ini may kangtanan sa desisyon sang Marina o kung Maritime Industry Authority angot sa kapasidad o kundugang kadamuon sa mga pasahero sa fast craft padayon pang ginahulat sang mga operators. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Art Tayhopon. Aksyon Art. Ginahulat pa nga subong Action Rex ang mga operators ng fast craft diri sa Bacolod nga maaktuhan sa Marina dito sa National. Ang ila sining ginapakayong consideration na kung mahimo madugangan no sang masobra 50% ang ila makarga nga mga pasahero bangod man hindi malipod amat-amat na gidman nga nagadamo karon ang mga nag-travel Iloilo, Bacolod, vice versa. Now, sunod diri sa kay Mr. Frank Carbon, wala ginaulat nila ining mando gikan dito sa National. Diri sa lokal, ang Philippine Coast Guard kag Marina nag-advise sa ila. For example, sa case ang Wisam Express, may ara nga ginaalaw na makasakay ng sa ibabaw ng portion blay ng open nilang area nga pwede mapuguan sa pasahero nga makiter kay kung kaisa may malalagay nga daw na magpadulong dito sa Iloilo kapin pagid ang mga layo nga mga residente sa Negros gina-consider na lang inagag pasakay bisan pa nga nagasobra sa 50%. Sining diri ni Carbon mabudlay man kung halimbawa abi irisyon nila itong kadamoon sa una sa mga trips na sa din naman ang nag-accommodate sa mga passenger kay hindi gidman pariho sa una ang volume sa mga nagasakay. Importante yung ginapasiguro lang sa Coast Guard kag Marina ang sundon niya sa mga operator nga dapat bisan ara pa sa open space o kon sa ligwa kag non-aircon area ini mga pasahero magasakay dapat sa Lini Carbon magsunod gid sa nagakaigo na health protocol. Yari siya sa aton nga interview. Marina National ang ma-issue sang memorandum. Jostling nila, amo lang ni buhaton ta. Ang tanan nga non-aircon nyo da, outside blaw, is mas mayo gani na tsagwa, hangin. Yung tubig, tabog ka na tanan. Gamito na lang as additional. So, amo na sa mga nagamit ha. Amo lang ng instruction sa Marina and Coast Guard while we're working on the additional para nga hindi mahulaan ang mga tao nga nagabot ka na sa pier o ling kapas tabang talat. Hindi ka makasakay. Wala na ban mo. Sabi na gid kong last trip no bla 2:30 sa hapon kaming last trip mo.
mayaman kay considerate man. Kag mas gusto nila ganing sagwa kay daw mas open air, mas safer dito sa kuana na infection. Basta mag-mask lang kag facial. Do mayo man kag sanguna daw may mga pasayro man nga sagwa gani daw no magtawag sina daw luwas bla sa aircon Black Sonart. Ti amo lang nan aircon nila ya. Nan aircon nila do nubo-nubo na ya plitihan mo. Kaya sa deck ka na sa babaw na portion mo. Ti kagwa ina okay man na kung amo na nga plastada mo nang ginayo nila nga mo nang papungkuan na lang. Subong ko na consider na sumex kung kapin pagid kung di man tama kadamo. Ginapasakay na lagi kaliloy na iba nag-travel pa halin sa Kamangkalan. May nag-alabot pa din kayo sa malayo nga lugar ti kabudlay mga kon. Pero ang aircon 50% gidya, required gid sa 50%. Correct. Ang mga ginahingyo nila nakaligad pa na nga request actually sa mga fast craft owners nga sa Marina Blanc kung pwede may mo 70%. Why pagid na national. Amo nang ginayo nila kay kapin pagid sila ni Sir Frank siya mo pa rin ginakulbaan namon. Kaya may balita ka na nga buwas may big time price hike sa presyo sa gatong. Wala pa siguro kung pila na ang ipatuman sa mga daragko na kompanya sa langis. So wait and see sila. Meanwhile, ginapasugtan mo lang sa Coast Guard kag Marina basta hindi man tuman karamo ang mga pasayro nga makita nila sa non-aircon kapintagid sa Wisam. Basta importante may social distancing man da, hindi lang maglinutok gid bla. Amo gida, kay bisan sa sulod na kay tikon may distansya na lang sa salakyan nga rin bisan may barrier na galigid din na aircon mo. Di kita na malambot ko nyo gani na sa mga di pasahing salakyan. Gani? Tigaling nga mula na may barrier, ti basi kung pwede mo na may diyan, butangan lang barrier sulod barko Ti galing mayara na naguro, galing ko itakasakay mo. Kung bala may barrier na da, ang tagtatluhan, bala may mo lang guro tagduaan na. Amo ginay. Tapos ang duaan, bali mahimon lang na isahan. Isa lagi, mo lagi na. Hindi ka na pwede ka tupad mo. Gani? Mag 50%. Di ba naon ka kung saan ni Martoa na kay ginaulat ka manini sa grupo ni Mr. Frank Carbon, mga operator sa Fastcraft. Ang ka-aksyon nyo, aksyon natin hipon o sa balita o sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you! Dagang salamat, Aksyon R. Tayhopon, balita gikan sa Special Assignments and Research Team. Sige, standby dugay-dugay ha sa balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. On standby sa Aksyon na Brian Morden, kalakip man ang balita sa Bacolod City Police Office. Kagang balita ta out of town, pagkarunan ta na dugay-dugay. Ha? Kay tirahon tayo na sa aton sining pagpangalagad. Pero diri kita na para siguradong sigurado may tisi mga ka. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1.
Aksyon Radio Bacolod number 1. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang Ginaimbitar gid kamo for an educational input about sa Comprehensive Land Reform Program o kon RA number 6657 sang gobyerno para sa mga beneficiaryos ni. Iga patigayon ining hinunanon angot sa educational input mga kaaksyon ni Mr. Jan Chong, no? Founder, chairman sang Task Force Kasanag International kag consultant sang Armed Forces of the Philippines and the Philippine National Police. And araman ng presensya ni Mr. Roberto Camarista, Task Force Kasanag Legal Advisor, no? Kag Mr. Eduardo Padrona, former Parcom Dar, Bacolod City. Ang vinyong hiwatan sini mga kaaksyon dra sa CDC covered basketball court sa Barangay Purisima, Manapla. Sa noni hiwaton sa buwas January 19 last Jes ang takna sa aga, no? Igina pahibalogid sa tanan. Kag i-follow lang ang health protocols paagi sa pagsuksok sang face mask, face shield, kag i-maintain gid ang social distancing, no? Ang nagapay balo sini si Randy Bacaron, Barangay Commander, Task Force Kasanag, kag si Mr. Gines Cortez Sr., Special Unit Operation Officer sang Task Force Kasanag, no? Sige, sa tanan nga mga residente sang Barangay Purisima, Manapla, ginaimbitar gid kamo sa isa ka kahiwatan buwas Enero 19, last Jes ang takna sangag. Daligid lang mga kaaksyon na standby na sa dugang pang nga mga reports mabatian ta sa diligid lamang madugay. Daligid lang ha kay matagtabila ka mga commercials. Ang inyo sining nga mga greetings, dugay-dugay man. Magabalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, sige, makuantanay, manamyaw kita kay Mr. Warlito Nisya, may lang pagpamate Sir Warlito Nisya kay Chudi Nograles,
Manalautao. Happy weekdays sa tanan. God bless us all. Thank you so much sa Chody Nograles, Manalautao. Kay Alex Fuentes, present man siya. Kay Kagawad Imbong Jocampo sa Barangay Maao. Salamat gid Kagawad, no? And Michael John P. Season dra sa Paranaque, sa Chateau LEC. May lang pag-monitor ko no sa Energy Funds Club, kag Season Palma Family sa Barangay Sumag, Bacolod City. Alin sa kay Michael John P. Season. And Madam Elizabeth Malaka Gamala, may lang pag-monitor sa Malaka Family. Okay, halin sa kay Madam Elizabeth Malaka Gamala. Kay Noel Amar, may lang pamati Noel Amar. And Jovi de la Cruz, may lang pagpamati dra sa Sitio Santa Cruz, Barangay Kabadyangan ni Goro, Himamaylan City, no? Jovi de la Cruz. And may lang pagpamati man sa kay Merly, naikadali lang, kay may nagsalot pang hindi amo, may ugayong, may padala naman sang mga mensahe ni way giniubrahon si Alja Ibrahim Guni Omar, no? Kanami si Mukagton Ayo. Kay Manjo Arniho may lang pagpamati, no? Bao ginuubos sa gitanan ko nga space dio. Sige, pasensya gid sa iba na. Dali lang kay matras sa diyan ayo kay do hindi gid magwantang mensahe yasini. Nanuning Obraya. Kay Doc Crispin Hico, may lang pag-monitor, Doc. May lang pagpamati kay Doc Crispin Hico dra sa Iloilo. Sa Evergreen Herbal Capsule Office, no? Thank you so much sa Doc Crispin Hico. Kag kay John Resisio, may lang pagpamati. And Roth Kusawa, thank you so much, Gid, no? Salamat, Gid. Daligid lang mga ka-aksyon, standby. Manumbalik kita sa dirigid lamang madugay. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot na nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Soto Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong
kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sumsang ang mga kaintangan. Responsable at pagbalita, kagaya na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Maayong hapon naman sa itong mga palanggagamangan ng palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita, may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod sa